Natala na subong adlaw ang Sashing ceremony sang Miss Iloilo 2026. Mag-aumpisa ini alas 4 karon sa hapon. Sa siningang seremonya mahibaluan kung sa diin nga national pageant ipadala si Miss Iloilo 2026 Zesta Shalom Espinosa kagang Heartfelt Queens. Matandaan nga sa ginhiwat nga koronasyon sang Miss Iloilo sa West Visayas State University Cultural Center sang Enero 17, nagpangibabaw si Espinosa nga nagtiglawas sang banwa sang Anilaw. Nagaedad dinhi sang 21 anyos kag isa ka architecture student sa University of San Agustin. Nagkatuman sa iyang awards nga Best in Gown, Best in Swimsuit kag Best in Introduction Video. Ginkilala naman nga Heartfelt Queens ang nabilin sa top 5 nga mosanday Patricia Lynn Bearda sang La Paz, Lorraine Mangiat sang Tubungan, Angel Anteruel sang Pototan, kag Jessica May Gatungay sang Gimbal. Una na nga ginpahayag ni Espinosa nga himo nila ang tanan nga masarangan agod nga itibo ng Iloilo o kon itibong ang Iloilo panangitan makakompete sa national stage. Pahayag sini madamo pa sila sang pasabog agod nga ma-represent sang maayo ang syudad.